Nga naaktuhan nagapamulang arestado. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogawahin sang Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Marso 9, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon patayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6 minutos sa nagaligad sa tak na ang alas 6 sa detalye na sang mga balita lokal. Isa ang patay, 4 ang pilason sa pagbungguan na isang 2 ka motorsiklo sa barangay Sampinit, Siyudad Sang Bago, malas 5:50 ang takna kahapon sang hapon Domingo. Ang napatay, ginkilala kay Ricardo Ditangco, 55 anyos, kag pumuluyo sa Purok Papaya, Barangay Kalumanggan, Siyudad Sambago. Samtang ang mga nagkalapilasan, ginkilala sa ilanan day Imelda Ditangco, 50 anyos, kag asawa ini ni Ricardo. Ryan Labrador, 29 anyos, nga mo driver sa motorsiklo. Romar Morales, kag Gigel Baliganyo, 37 anyos ang edad. Sa investigasyon sa Bago City PNP, halin sa merkado si Ricardo, kapag sa proper naman sa syudad, si Labrador sang natabo ang head-on collision. Duang pa, ginaligar ni Imelda nga wala nakitaan si Abana nga nagapadulong ang motorsiklo, kamangdanan nga natabo ang aksidente. Sa karon nagapabilin sa Bago City Hospital ang 4 ka mga nagkalapilasan. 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 4
Patay ang isa ka under probation nga persona bangod sa kaso nga murder matapos ginuthang sang riding in tandem sa Sitio Pasita, Barangay Sagang, Banwa, sang La Castellana, alas 4:30 sang hapon, Marso 7. Ang biktima ang ginkinala kay Rene Sumadhay, 41 anyos, kag residente sang Sitio Mercedes sa amuman nga barangay kag Banwa. Sunod kay Captain Ramel Bustamante, officer in charge sang La Castellana PNP, sakay si Sumadhay sa tricycle kag papauli na kuntani sang natabo ang krimen. Dugang pa ni Bustamante sa panaysayon sang tricycle driver nga ginsakyan sang biktima na naog na si Sumadhay sa tricycle kag maduol na kuntani isang bayad sang ginpalapitan sang back rider sang riding in tandem kag gintiro una sa ulo kag ginpasundan tiro sang 4 ka beses sa nagkalain-lain nga bakin sa lawas nga among gintunaan sang iya kamatayon. Na-recovered sa lugar sang insidente ni makabasiyo sang kalibre 9mm nga armas lutang. Nagpalagyo mga sospetsado sa wala may baluan nga direksyon. Sa karon ginalantaw nga anggulo sa pagpatay. Amo ang anay kaso sang biktima nga murder kag ginatanaw man sa kapulisan ang pagpamulang ni Sumadhay sa mga lugar nga may kafiestahan. Nasundan ni sa isa ka motor, no? Pagpaglabot sa Sitio Pasita, Barangay Sagang, La Castellana. Pagpanaog niya, no? Pagpanaog niya, samtang nagabayad siya sa tricycle, gulpi lang ini ginano, tiro ini siya sa ulo. Sila Castellana PNP officer in charge, Captain Ramel Bustamante. Nadakpa naman ang 4 ka mga persona sa bypass operation sa Purok-Dughan, Barangay 10 sa siyudad ng Bacolod. Las 11:30 ang takna sang gabi sa itong Sabado, Marso 7. Ang mga nadakpan, gingilala nga Sanday Arturo Espina III alias Dodong, 27 anyos, Brian Harubilla, 30 anyos, RJ Figueroa, 44 anyos, kag sa mong lugar, kag John Ray Almohea, 31 anyos, ang barangay Handumanan sa siyudad man sa Bacolod. Sunod kay Police Major Joel Sedel, ang hepe sa Police Station 1, sa Espina amo ang subject sa operasyon kag ginakabing nga high-value individual kag ginareklamo na sang mga pungluyo bangod padayon nga baligya sang ginasuspetsuhan nga shabu sa amo nga barangay. Duha man ni Sedel, naaktuhan man sa ila grupo nga nagasuyop pa sang ginasuspetsuhan shabu sa Puluyan ni Espina, Sanday Harubilla, Figueroa kag Almohea. Nakuha sa ila ang 6 ka plastic sachet sing ginasuspetsuhan shabu kag drug paraphernalia. Ditinido karon sa Police Station 1 ang mga suspek kag natala naman nga pasakaan sang kaso. Nadakpa naman ang 5 ka mga persona sa 4 ka separado nga bypass operation sa kapulisan sa probinsya. Una diri dakop si Denise Marie Etchon, 26 anyos, sa sang Barangay 1, Banwa, sang Manapla. Sunod kay Captain Janik Bermudez, ang hepe sa Manapla PNP, si Etchon ang yara sila nga drugs watch list. Nakuha kay Etchon ang 4 ka heat-sealed transparent plastic sachets. Tanan ginasuspetsuhan shabu balor 3,500 pesos. Dakop naman si Dorel Gorecho sang Cadiz PNP matapos ginpatigayon sa bypass operation sa Purok Malipayon, Barangay Zone 4, Siyudad sang Cadiz. Nakuha kay Gorecho ang 6 ka heat-sealed transparent plastic sachets sang ginasuspetsuhan shabu balor 10,000 pesos. Preso naman sa custodial facility sa La Carlota PNP si Ronald Hilado, 35 anyos, matapos nakuhaan sang 5 ka heat-sealed transparent plastic sachets sang ginasuspetsuhan shabu balor 3,500 pesos matapos ang bypass sa mga bypass operation sa Employees Village, Barangay Cubay, Siyudad sang La Carlota. Naglambot naman sa 30,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu ang nakuha sa 2 ka persona nga yara sa drugs watch list sang Hinubaan PNP. Ang mga naresto ang ginkilala kay Gilbert Romero, 27 anyos, kag Maximo Sarino, 51 anyos. Nakuha sila posesyon ang napulo ka heat-sealed transparent plastic sachets sang ginasuspetsuhan shabu kag iban pa nga drug paraphernalias. Preso man ang 23 anyos ka lalaki matapos naaktuhan nga nagabitbit sang armas lutang sa Rizal Street, Barangay 1, siyudad sa Himamaylan, launa 15 sang kaagahon kahapon nga adlaw Domingo. Ginkilala ang nadakpan kay Jory Caballero, 23 anyos, residente sa Barangay Mahalang proper sa Muman nga siyudad. Sa impormasyon gikan sa kapulisan, naga-patrol sa area ang kapulisan sa nakita sang driver sa patrol car. Ang 2 ka mga persona nga nagalakat kag nakita mismo nga nagabitbit sang kalibre 45 nga armas lutang si Caballero. Nakuha pa sa posisyon ni Caballero ang 2 ka magazine nga loaded sang 7 ka bala sang kalibre 45. Ang isa loaded naman sang 8 ka bala kag isa pa ka magazine.
Preso karon sa custodial facility sa Mamaylan PNP si Caballero para sa nagakaigo nga disposisyon. Isahan naman yung nadakpan kag nakapalagyo naman ang kaupdanan ni Joshua Beliez, 27 anyos, sang Barangay 2 Hermanas, Syudad sang Talisay. Si Beliez ang nadakpan nga nagahampang sang hantog sa Purok San Sebastian, Barangay Sumag, Syudad sang Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Jonito Pastrana, ang hepe sang Police Station 9, madasig nga nakapalagyo ang kaupdanan ni Beliez sa diin, nakuha sa iya ang 62 pesos nga taya sa hantog. Isahanon man yung nadakpan nga nagahampang sang Pusoy Urig si Bernard Badaran sa Block 9 Cityville Subdivision, Barangay Mandalagan, Syudad sang Bacolod. Na-recover kay Badaran ang 470 pesos nga taya kag baraha nga ginagamit sa paghampang sang Pusoy Urig. Sunod kay Police Major Reynante Humuka ng hepe sang Police Station 4, madasig man ang pagpalagyo sang kaupdanan ni Badaran sa makita ang nagapadulong nga kapulisan. Sa mga dumabay natin nga mga balita lokal, natala nang ipasaka karon nga adlaw sa Police Station 7 ang kasong robbery kag illegal possession of firearms bato kay Janjan Ino sa Purok 2 sa Landon, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod, nga nadakpan sa sulod sang butika nga iya ginkawatan sa Mulcia Road sa Barangay Mansilingan sa Sabado sang Kagahon. Nakuha sa posisyon ni Ino ang benta sang butika, kalakip ang sulpak nga may bala sang 12-gauge shotgun. Magluwas ni may pending man nga warrant of arrest si Ino sa Police Station 7 sa kaso man nga robbery. Sunod kay Police Lieutenant Florentino Abalayan, ang hepe sa Police Station 7, posible patong-patong pa nga magkaso ang atubangon ni Ino matapos ginako sini nga may mga balay siya nga ginkawatan sa din iya ginpamaligya ang iya nga mga kinawatan. Nakuha man ang isa ka unit sang XRM motorcycle nga ginkawat sa area sang Police Station 2. Sunod kay Abalayan, ang suspect ang miyembro sang Rondoy Robbery Group, sa din ang leader na preso na samtang iban nga miyembro ang wala pa madakpan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Sa mga bukol naman nga nagatubo sa inyong lawas, sis managpuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medallan Hernay sa Tubalan sang Gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kaya Santon Plus Herbal Capsule pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. DepEd ginkanselar ang national kag regional events bangod sa COVID-19. Samtang pulis nga naktuhan nagapamulang arestado. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Pamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala,
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulon yung kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size 21. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Ginanunsyo sang Department of Education nga kanselado ang tanan nga national kag regional events nga involvado ang mga estudyante kaangay sang palaro regional meet kag iban pa. Sunod sa DepEd, ilan na ginatugyan sa palaro board ang pagdesisyon angot sa pagpatigan sang palarong pambansa 2020 nga patigayunon sa Marikina City sa Mayo. Apang sunod sa DepEd, madayon naman ang National Schools Press Conference kag National Festival of Talents. Kasunod ngayon sa mga venue ang mga participants sa Tuguegarao, Cagayan kag Ilagan, Isabela.
Nagpasiguro ang DepEd nga ila ginapatuman ang heightened precautions kontra COVID-19. Magahulat naman ang DepEd sa advisory gikan sa Interagency Task Force angot sa iban pa nila nga mga aktibidad. Ginanunsyo sa Health Authority sa Quezon Province ang bagong nga suspected carrier sa coronavirus disease 2019 nga karon ginakabig bilang patient under investigation sa Public Advisory las 5 sang hapon Marso 7 sa Integrated Provincial Health Office sang probinsya. Ang bago nga PUI ang nakakonfine sa hospital samtang ginahulat ang resulta sa specimen test gikan sa National Reference Laboratory. Ang PUI sa mga persona nga may travel history sa mainland China, Hong Kong, Macau, kag iban pa nga pungsod nga may kumpirmado nga kaso sa COVID-19 nga nagkonsulta sa mga doktor bagod sa flu-like symptoms. Madumduman ginkompirma sa DOH nga 6 na ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas kag 3 diri ang lunsay mga Pinoy. Ginpadalo man sa quarantine ang 4 ka kabataan sa mag-asawa nga nagpositibo sa coronavirus disease o COVID-19 sa Banwa sang Cainta, Rizal. Suno kay Cainta Mayor Kit Nieto, ginkadtuan sang health officials ang balay sa mag-asawa kag negatibo naman sa sakit ang kabataan. Sabadong adlaw sang ginkumpirmar sa Department of Health ang panibagong kaso sa COVID-19 sa pungsod gasa karon yara na sa 6 ang nakumpirmar nga positibo sa virus. Ang pinakauli nga kaso amo ang asawa sa nga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19 nga wala sa travel history sa iban nga pungsod. Ginpahag din niyato nga nagpanagtag na ang local government sa protective equipment sa mga kaingod sang mag-asawa. Ginpahayag ni DOH Health Secretary Francisco Duque III nga hindi pation para isuspend ang klase sa pungsod matapos nga 6 na ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Ini ang sabat ni Duque matapos ang suwestyon ni Navota City Mayor Toby Tranco nga isuspend ang klase humalin Marso 9 kag hatagan ang mga estudyante sa automatic passing grades bilang tikang para hindi na maglapta ang balatian. Una nga gin-suspend ni Tranco ang klase sa iya lugar sa Lunes na adlaw kung subong adlaw Marso 9. Gin-suspend man sa Cainta kag Banwa sang Taytay Rizal ang klase sa ila lugar sa subong adlaw. Suno kay Duque wala sang ebidensya nga mayara sila sang transmission sang balatian sa ilang lugar kag ila na diskarte ang pagsuspend sang klase kag sila man ang mangin accountable sa ilang mga desisyon. Ginpatag ni Duque ang kanselasyon sang klase kag trabaho ang irekomendar lamang sa idalom sang Code Red sub level 2 kon mayara sang community transmission sa diin hindi na matrace ang source sang COVID-19 cases. Ginaaplano ko rin sa DOH nga itap ang University of the Philippines National Institute of Health sa Manila para himuon nga testing center para sa posibleng kaso sa COVID-19. Ang Research Institute for Tropical Medicine sa Muntinlupa sa karon ang nagaisahanon nga testing center para may buluan kung ang oral o kung nasal swabs ang positibo sa COVID-19. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III, may 5 ka mga pasilidad sa nagkalalain nga lugar sa pungsod ang ginapreparahan nga mangin sub-national reference laboratories. 2 sa mga laboratorio ang yara sa Metro Manila, isa sa Cebu, isa sa Davao, kag isa sa Northern Luzon. Ginpatag ni Duque nga ang mga nakitaan sang sintomas ng COVID-19 nga may travel history sa ibang nga pungsod, amo lamang ang subject sang test bangut hindi masarangan sang DOH nga ipaidalom sa test ang tanan. Sa dugang mga balita national, arestado ang miyembro sang Pangasinan Police matapos nakitaan nga yara sa sulod sang Bulangan sa Tayog, Pangasinan, Sabado nga adlaw Marso 7. Ang operasyon ang ginpatigan sang PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group o kon PNP IMEG. Ginkilala ang pulis nga si Police Staff Sergeant Sherwin Salazar, 41 anyos, nga nadakpan sa JBC cockpit. Nadakpan man ang 2 ka sibilyan nga Sanday Fede Rosario, 48 anyos, nga mong sentensyador kag si Florendo Mando, 41 anyos, ang kasador sa Bulangan. Sunod sa report, isa ka concerned citizen ang nag-report nga yara si Salazar sa Bulangan kag ginaligar illegal sining aktibidad upod si Rosario kag Mando. Sunod kay PNP IMEG Director Colonel Ronald Lee, ila pagin pasangkad ang ila monitoring batok sa kapulisan nga imbulbado sa tanan nga sa isang illegal nga aktibidad. Nagpasiguro si Lee nga ginadakop ang mga pulis kung mayara sa ebidensya batok sa ila. Nagmando naman si PNP Chief Archie Gamboa nga hindi anay pag-usaron ang mga bago nga helicopters ang PNP matapos ang insidente nga paghugbaas ang insakyan suning nga chopper sa Laguna. Suno kay Special Investigation Task Group Head
Task Group Bell 2429 Head Police Lieutenant General Guillermo Ilazar magluwas na nagugpas nga Bell Aircraft. Ang PNP ang mayaras ang 6 ka mga bago pa nga mga helicopters. Duha pa ni Ilazar nagmando si Gamboa nga temporaryo nga hindi paggamito ng iban pa nga bago nga mga aircraft. Sa piyakan nanindugan ang Civil Aviation Authority of the Philippines CONCAP nga high standard and chopper nga na-aksidente. Ginpaatag ni Ilazar nga luyag anay patapuson sa PNP ang investigasyon para makahimo sila sa rekomendasyon angon sa pag-usar sang bag-o nga mga choppers. Na-intercept sang kapulisan ang kapin 16 milyones pesos nga marijuana bricks sa 4 ka persona nga nadakpan sa checkpoint sa Banwas sang Buntok Mountain Province Sabado sang gabi. Sa report sang Police Regional Office Cordillera, ginkilala mga suspetsado nga Sunday Joseph Petilona, 35 anyos, kag isa ka Army Reservist, Mark Kevin Guzman, 21 anyos, Princess Guma, 18 anyos, kag Nino Asio, 25 anyos. Kaupod sa mga suspetsado ang gindakop sa checkpoint ang 7 ka tuig nga bata nga lalaki. Nakuha man sa posisyon ni Petolina ang isa ka 9mm pistol kag 2 ka magazine nga kargado sang 20 ka bala. Ang mga suspetsadong preso karon sa custodial facility sang Buntok PNP. Apektado na sa African Swine Fever ang San Fernando City sa La Union. Sunod kay Mayor Alfredo Pablo Ortega, na-record ang una kaso sang ASF sa isa ka babuyan sa barangay Kadaklan. Ginumpisa na sa city kag provincial government ang pagpatay sa mga baboy nga era sa sulod sang 1 kilometer radius nga apektado nga babuyan. Nagatag man sang bulig pinansyal ang gobyerno sa matag-iya sang baboy nga naapektuhan. Ginpasiguro ni Ortega nga nagaagi sa maidid nga inspeksyon ang mga baboy nga nabaligya sa merkado para masiguro nga ini ang luwas sa ASF. Ang ASF ang wala sa pamahog sa ikang lawas sa tao, September 2019, sa nakasunod ang ASF sa Pilipinas matapos na positibo ang pila ka mga baboy nga napatay sa Rizal kag Bulacan. Sa katapusan nga balita nasyonal, wala sa may nakita nga malain ang palasyo sa ginaduso sang Department of Education nga usaron ang sablay o konsash bilang baylo sa toga para sa mga magatapos sa elementarya kag high school. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, pabor ang palasyo sa matikang sang DepEd nga makapaayo man sa mga estudyante kag ginikanan. Duga pa ri Panelo, wala sang problema kung makaminos sa gastos ang mga ginikanan sa pag-usar sang sablay sang sa mas mahal nga toga. Una na ang ginpahayag ni DepEd Undersecretary Alain Pascua nga luyag sa akensya nga islan ang toga nga nagahatag sang simbolismo nga western roots samtang ang sablay ang nagasimbolo naman sang lokal nga kultura sang Pilipinas kag national diversity. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay si media. Ang mighty C naman ang alkaline nga vitamin C nag-edukar, nagabalanse, kag nagapabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag ang mighty C, ang alkaline nga vitamin C, manamay miningan, antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo ang nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Kag ini ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, pwede na ma-order online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page. Inyong ipapatiyan aton mga balita sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod di Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gabon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.